publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Sir ba? Morning na? Okay na? Good morning sa aton nga mga ka-aksyon na nag-monitor dira sa Facebook. Ay, dula na yung akong nga kwan. Anay ka, gano'n lang. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Tuesday! Sige, samtang Yes, napangita mo. happy Tuesday. Mag-good morning ta, of course, sa aton mga ka-aksyon. Nga nag-aupod yun sa aton sini nga morning! Mungkin na pa. Para energetic, Action Boy. Correct man. Correct hindi? Correct. Good. Good Good morning kay Sir Noel Amar. Watch good show with us, Action Boy. And kay dito, Rosalina Arellano Espadero. Good morning. Dumay gaharana ta ding Espadero apelyido no? I'm not sure. Espadero ta apelyido. Basta. Mas spot dalang nga. Basta Espader lang. Kay Sean Rex Damasco, good morning from Palawan, Pawn Shop o City. Char. Good morning dra sa imo. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning. Kag dira sa mataga USA. Ma'am Van, of course, Miss Jinky and Sir Noel Amar. Okay. Good morning sa inyo. Yes. Si Dennis, have a great day to all of us. Happy 11 months kuno sa Energy Fans Club. Uy, so meaning ma 1 year na next month. Wow, bongga. Ano gudya dance nga exact date ang ang anniversary sa nga nag-started ang EFC. Ambot ni ka Dennis. Tiyan mo na ang July 22 guro no? Ay, tuod, no? Sige. So, next is kay Sir Noel Amar. Good morning. Tama yung friends. Si Ma'am Van, Miss Jinky, Sir Millie Ligo, Lex Monteza, Maninoy Michael, Jun P. Season, Bia Jonathan, and Dennis. Good morning. Sige. Action Boy, go. Ikaw naman. Si Levi Lacorte. Good morning, man. Sa may Saudi Arabia. Yes, Saudi Arabia. Kag ginag-greet naman da si Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Of course. Good morning, Doc Mayo. How are you today? Ano na dapat? Australiano. How are you today? Today, pero lang. Australiano na yung English ang imo yan. Okay lang bla. Importante English. Maintindihan niya. Correct? Maintindihan niya magkaibisan mamba ka mayong aga. Awa. Tia Kim Riman, good morning man. Lito Dayap, kay Jenly Cabiles, watching from Pasig. Dennis Richard Tibor Roma, July 22 ginman ko no. Diba? Kay subong yung greet mong. Kay Robert Roma, Ramia Garcia, good morning man. Kay Migo Tawan Bol Gallo, kay Ma'am Alma Alvarez Gallo, good morning. Good morning. Dira sa may Las Vegas. Yes, sa Las Vegas, Nevada. Joseph Magua de los Reyes, kay 1862. July 22, 1862 pa ang EFC. Magulang pa kay Rizal. Grabe ba? Si Rizal 18 ang natawa. Si Rizal ang 1861. 1861 siya. 1861. Basi amo ni nga yan natawa ni si Dennis na banhaw lang. Kasi nagtigba. Maranhig. Ma'am Luisa Loing Melos, good morning man. Yes, good morning. Ma'am Luing. Yes. Duwagit bala Action Boy ka Ma'am Luing. Maayong aga, good morning. Okay. Ma'am Luing na iyan. Kay Virgil Legaspi Coloso, kag kay Migo naton Phil Alon Sagay, mayong aga man. Emeline Mancesa, kay Jack Pinunggan, Jinky Dialagdon. Jinx, good morning da sa imo Miss Jinky. Kaya Nonoy Andan, good morning man. Jose Ortega Carion, ginagreet sila sa family niya sa Carolan, sa Akop sa Kabangalan. Okay. Ano ba mo, Jose?
Do Jonah man na. Doon kalayo sa musika. Good morning, Action Boy! June, Ortega, Carrio. Naku, Jose, man. Yung pangita kay Jose. Standby na sa mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sang mga balita lokal. Ginkawat ang taklob sang manhole sa tubang sa Robinson's Mall sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod kagabi. Sunod sa isa ka security guard nakasakay sa tricycle ang naglukit nagkawat sang taklob sang manhole. Nagpadulong sa lugar si Congressman Greg Asatayang nagpalayag nga ipausisa kung sako pa ini ka proyekto sang DPWH. Luyag may baluan ni Gasataya kung sino sa likod sa sining modus. Nagapilar si Gasataya sa mga junk shop nga ipahibalo sa otoridad kung may magpa-scrap sang taklob sang manhole. Ginbutangan na sang early warning device ang amo nga lugar. Di buenas pa ang kabuhi sa isa ka babayi matapos wala maglupok ang granada ginaboy sa Puloy-an sa Anangge, Barangay Buenavista, Banwasang Murcia. Ang biktima ang ginkilala kay Maylin Alemania, 29 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Jimmy Alemania, 40 anyos, tanan nagapuyo sa among lugar. Sa pagpangusisa sang Murcia PNP, ginsulong sang tiyo nga si Jimmy ang hinablos nga si Maylin, bit-bit ang improvised shotgun ka granada. Ginaboy sini ang granada apang wala naglupok kag gilayon nga nagpalagyo. Na-recover sa otoridad ang armas ka granada samtang padaan pa investigasyon sa motibo sang krimen. Patay man sa COVID-19 ang isa ka 83 anyos sang Barangay Tabugon, siyudad sa Cabangalan. Ininay ka 16 nga COVID-19 death sa mga siyudad. Sa datos sa City Health Office, Hunyo 1, tubtub 12, nagtiner sa Puloy-an ang ining pasyente sa nagabatsyag sang mga sintomas sang COVID-19. Las 5 sang hapon, Hunyo 13, ni siya nagpakonsulta sa Dr. Gumercindo Garcia Senior Memorial Hospital sa Barangay 5, Cabangalan. Kaya naghulat sang kapin 30 minutos apang bangod nga wala sang bakante, siya ang ginpadala sa Lorenzo D. Zyco District Hospital. Dubdo ang ginsaylo kay admit sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa siyudad sa Bacolod. Ginkuhan sang swab test ng pasyente kag nagpositibo sa COVID-19 sa ginpagwa nga resulta sa Hunyo 15. Las 6:05 naman sang gabi, Hunyo 19, sa gindeklara nga patay ang pasyente nga magimatsyag man nga masakit nga asma. Ginapatagan na karon ang contact tracing sa sining 83 anyos kung sa mga kakontak sa sining 83 anyos nga babae. Nagsungka sa Bacolod City Police Office Station 7 ang suspect nga nagbuno kag nagpatay sa isa ka tricycle driver sa Purok Mabinuligon, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod sa tong Sabado sang gabi, Hunyo 19. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, ang suspect nga nagsungka ang ginkilala kay Denmark Delicious, 36 anyos, ang Purok Pedring, Barangay Stefania, siyudad sang Bacolod. Ginaingagaw na sa kapulisan ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso nga murder bato kay Delicious. Preso karon si Delicious sa custodial facility sang Police Station 7. Pagpaathag ni Bonilla, hingagaw nila pasaka buwas o konsubong aga ang kaso nga malapit na magtapos ang reglementary period nga 36 oras. Natalara nga ipaidalom karon nga adlaw sa deliberasyon sang Regional Oversight Committee sa siyudad sang Iloilo ang 8 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental para sa Barangay Drug Clearing Program sa idalom sa Philippine Drug Enforcement Agency. Suno kay PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez sa pre-oversight validation sa ilang ahensya, 8 ka mga barangay lamang sa probinsya ang natagan sa rekomendasyon ng good mangin kandidato para sa BDCP. Iniamo ang Barangay Magbalyo sa siyudad sang Cabangalan, Barangay Delicioso sa Banwa sang Ilog, Barangay Gahit kag Kudangdang sa Banwa sang Ibi Magalona, Barangay Palaka, Banwa sang Valladolid, kag Barangay San Jose sa siyudad sang Sipalay. Kuma sa adlaw, natay 8 ka barangay nga candidate sir para sa deliberation. Pero karon pa lang sa among pre-validation nga daghan aning 8 ang giliyap makalusot sa atong Regional Oversight Committee. Pero expecta nga natay out of this 8 basig natay dili siguro mo sobrang master ang atong madala. Si Nicolas Gomez sang PIDEA.
Arestado ang isa ka panting sa baybas operation sang Police Station 3 sa Purok Bayabasan, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Jose Aligen alias Badjao, legal ang edad kag residente sa among lugar. Sulod kay Police Station 3 Commander Police Major Richard Pajarito, nakuha kay Aligen ang 3 ka dalagko kag isa ka palabang nga sachet sang illegal nga droga, nagabugat sang 2 ka gramos kag nagabili sang masobra 21,000 pesos. Si Aligen ang ginakabig nga street level individual. Suno pa kay Pajarito tuig 2018 sa nadakpan man ini sa kaso nga paghupot sang illegal nga droga apang naghilway sa presohan matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Preso karon si Aligen sa custodial facility sang Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Duterte nagdeklarar mandatory na ang pagsuksok sang face shields indoors kag outdoors. Samtang DOH nakadetect sang 17 ka Delta variant sang coronavirus. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag Good morning dira kay ihada ko Carol Montoya kag kay Levi Lacorte. Weng Uy Poras from Iloilo City. Good morning mandira sa imo, no? Sakay Ruda May Sarita Dalumpines kag family Sarita kuno good morning. Sakay Jane Baile, good morning sa imo Jane. Kay Ronnie Gave. Coffee ta ko no aron, sige ron na. Kay may mantani kon makapangapi na mi ako actually mangapi ko na aga mo galing kay tino pangapi mo ni samtang news ka basi mag alwak lang kape ako. I-try mo abe. kabudlay magapangapi nga newscast Action Boy Yes, kay you know. Hindi po dapat tani nang before ko mag-abot, timplan mo ko dan kape na blan na mo mag-abot na ko Ang mas mayo pag isina kung temprano kagaabot, no? 'Di ba? Mas mayo pag ina-Action Boy. Pero kung matanaw mo mauna oras nga wala na po mag-abot ako, timplan mo na ko daan. By that time maabot ko init to lang kape. Okay. Di kon late kaya. Feeling ko mabugnaw. Mabugnaw sa ini. Mayara daan niya. Hindi ka lang daan niya kiss ayan late ya firmi. May nalalaki Charot. na pero may late siya sa premi absent. Ay, kaya Hindi mo firmi absent. Ano na siya yan ng leave? Lan taon tabi buwas. Ah. Sige lang taon tagidbe. Kung sino gidbe ang wala buwas sa ato ni Dua. Lang taon tagid. Iklan.
Celia Haleco Espinosa, good morning man. Watching from Kawayan. Oy, kawayan. Sa kay Ems Aboso, ang aton nga marketing manager. Marketing manager. Kita mo na siya. Kagaton nga seafooder. Ay, kasi siya ang tudando na kumusta na? Oo. Kung ano to karon ni Aksyon Eden ko, no? Oo. Thank you. Siya? Ako sa karon. Oo, siya patrol subong. Okay. Thank you. Gidgali kay Sir Edwin Pineda. Sa Yeah. pa-seafoods, no? Pa-seafoods, Salamat, yeah. Sir Edwin. Okay. Ano gani? Nalipat. Kapman ka. Yo, Kapman sawadi ka. Sawadi ka. Hello, mong. ang kapong kaya. No, thank you. Bala mo? Oh, thank you. Sigurado, handa. Basi sa Sigurado baboy na lang imo siya. yan. Basi imo yan. Sa baboy, gidya. Hindi sa baboy, ya. Kapman ka. Thank you. Ala, dalagi sa rin ko. Dito mo. Pwede mo na siya. Homan Lumena, good morning man. Emeline Mancesa. Sa family niya kano Samson, family Mancesa, family Kiatson. Aha, kay Jinky de Alagdon. Good morning kuno kay Beboy Villasur kag sa mga friends niya, mga ka-breaks niya, Ma'am Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Dia Jonathan, Michael Jun Season kag EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Ya, para gid sila na tanam niya wana. Kapman ka, gidya. Kapon ka. Kapman ka. Francisca Puso Maderaso kag kay Rona Arhida Trava, good morning dira kay Tatay Teddy, may aga man. Good morning, good. Sino na? Wala. Sa May nanunano. May nabasahan kagiguro nga something. man kay Ginny Solgon, may aga man. Kag sa mga kay Papa Joe kay Mama Lolita ni Jinke, sa kay Jenally kag Jane, nga sisters niya, kag sa mga amiga niya Alma Oligon, Cirelo Samar Aguilion, Michelle Montilla, Bonbon Bicos kag Melanie Rihon, Bernie Onyas, please greet Bernie Grace Onyas, Sitio Colonia, Barangay DSB, Pontevedra. Ay, Aho. DSB Pontevedra. Yes, good morning din sa inyo, Burns. Andrew Huelar, ikaw ba Aksyon Bros? Good morning, man. Viola Baloyo Eras, good morning. Yes. Good morning, man, kay Andrea Huelars, kay Edim Ni Galon, Tonic Nualda, Felinora Oliveros, Drasa Mela Castellana, Marites Biniegas, Melissa Montinola, good morning. Ma'am Van, hello sa imo, good morning, good. And also to Doc Mayo from 10,000 Lakes of Minnesota. Ikaw ba? Minnesota. Soda. Ako na dapat na ano mo Sa kanlaon ng imo yan. Sa kanlaon, gidya. Ang suta sa kanlaon Good lang. morning, kaka. Ang suta sa kanlaon. Kala, So, mamakalta tuutan. Wisconsin. Sa kanlaon. Wisconsin. Dapat gawa mo lang siya Yeah. dapat wala ka ga-pronounce ang O. Dapat ang dilo mo doon nagkagat mo. Wisconsin. Good morning dra sa inyo, Ma'am Van. So, I think gym sila subong ni Ma'am Van. So, Yes. stay gorgeous. Kaya sa Stunning. amo ni oras, subong pila na oras to sila. Size alas 5. Sige. Alas 5 bro sila. Alright. Sang hapon. Okay. Pink Etherwell, good morning man. Alin Rojo sa Agisan. Tamyaw niya lang mga badge niya na. Ari si Naisel, limo wala na si Naisel. Siya yung bago nga Facebook yan. Bago na Facebook. Naisel Fabol, good morning. Ato ko to nagligad. Ato ko na piyak li. Sa piyak kayo, wala ka nagado ka na. Kaya nagahagad ako. Ginhagad ka lang. Okay, sige. Merly Gonzaga. Kay Teresa Linahat Ito, kinapitan mo Kayaw. lang si Naisel, Bo. Uy, baka, hi Naisel. Ako gali si Action Boy. Hi, nice. Oh, hi, nice. Judanya Sarmiento Puig Lazaro, kay Susan Jaime Allen, good morning man din sa imo sa Houston, Texas. Kay Dad Saberia, kag sa kay Rodrigo Sabio Sr., Christine Feliciano Kaunga, good morning man. Sa husband niya si Bobby Eustavio Ebcas. Jane Baile, good morning sa imo Jane Luwat.
Francine Natalie Bautista. Tigamaaw siya. Taga-Maaw. MB Garzon. Good morning lang sa family Baluyot. Okay. Okay. Sige. Ay, out of town si Mang Van, Aksyon Boy. Ano nga ba mamangkot? Tapos si Bea Jonathan, kung ano oras, kung mahalin din, may nagano si Jonathan. Kanto di siya wala. Kaya actually, pabantayan niya ka. Baba. Namangkot si kumparing Via Jonathan ko ano ka oras ang bayas ako ng Maria Onoras galin da si Action Boy. Via di na siya gagi. Kaya pabantayan niya kagali. Siguro kay gaan niya ka insaymada. Kag puding. Oo. Kag bitsokoy. Ha? Yung bitsokoy. Ay, may bitsokoy pag ay oo kagapon kay nag-order sa kay kabay ako nag-business my life kagapon. Order sila si Marnie galakat-lakat yun yung bitbit yung bitsokoy. Kuya gingaan. Kala, naglain kita na akong buot. Naglain mo, buhay ka ka. Wala ka kabitsok. Kabitsok na naglain mo. At sige, Ray Franco, kag Masi Tofag, good morning. O sige, balik na kita sa aton mga balita. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa Italia na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte nga mandatory sa gihapon ang pagsuksok sang face shield sa indoor kag outdoor nga mga lugar. Ini kasunod nga na-detect ang 4 ka dugang nga Delta COVID-19 variant nga mas makalalaton. Nagpositibo ang sabat ni Roque sa ginpamangkot kun ini opisyal na nga pulisa. Tinirigdan nga simana sa ginbahag ni Duterte sa pila ka mga opisyal nga ang face shield ang usaron lamang sa mga ospital. Ang Pilipinas ang nakarekord na karon sang 17 ka Delta COVID-19 variants. Gin-report sa Department of Health nga yara na sa 17 ka mga Delta variants ng coronavirus nga una na record sa India na detect sa Pilipinas. Sa pinakauli nga datos ng Philippine Genome Center kag University of the Philippines National Institute of Health, 4 ang bago nga Delta variant ang na-report. Sunod sa DOH, 3 ang na-report nga returning overseas Filipinos. Gikan sa MV Eastern Hope ang barko nga nagdungka sa South Korea. Matapos na ibaluan nga positibo ang mga Pinoy nga crew sa South Korea, silang ginbiyahe pabalik sa Pilipinas ang Hunyo 3, 2021. Duwa sa mga kaso nakakompleto na sa napulo ka adlaw nga isolation kag ginakabig nga recovered samtang isa ang nagapabilin sa hospital sa Metro Manila. Ay kaapat nga bago nga kaso sang Delta variant, ang isa ka ROF nga nag-abot sa pungsod sang Mayo 24 halin Saudi Arabia kag ginkabig na nga recovered sang Hunyo 10, 2021. Ginpanghiwala naman sang DOH ang aligasyon nga mayara sang ginapaboran sa pagpanagtag sang COVID-19 vaccines. Ini matapos ang report nga nagbaton sang substantial numbers ang Pfizer vaccines ang Davao Region. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere,
nagapay ng gobyerno nasyonal sa doses base man sa prioritization framework. Dungan pa ni Venere, wala sila nagapanumdum sa partikular nga lugar nga hatagan sa doses ang specific nga brands ang bakuna. Una nagwang report ng Davao Region na nagbaton sa 210,600 ka doses ang Pfizer vaccine gikan sa COVAX facility samtang iban nga riyon sa Mindanao ang nagbaton sang mas jutay lang nga doses. Ginalauman nga mag-aabot na sa pungsod ang 250,000 ka doses ang Moderna COVID-19 vaccine sa Hunyo 27. Ginpahag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga kalakip sa mag-aabot nga bakuna ang ginbakal sa mga pribado nga sektor. Magluwas diri mag-aabot man sa Hunyo 24 ang duga nga 1.5 milyones ka doses ang Sinovac kag karon nga bulan man mag-aabot ang masobra 150,000 ka doses ang Sputnik 5. Antes matapos ang bulan mabato naman sa pungsod ang donasyon nga bakuna sa US kag magainabot man ang supply sa Hulyo nga magalabot sa 12 milyones. Sa kabilugan nakabato na sa 14 milyones 205,870 ka doses ang bakuna ang pungsod nga ginbakal sa gobyerno kag pribado nga sektor kalakip na ang mga donasyon. Karon nga Hulyo ginalauman nga mag-aabot ang 11 milyones 670,000 ka bakuna. Kalakip diri ang 4.5 milyones ka Sinovac, 1 ka milyon ka Moderna, 1 ka milyon ka Sputnik 5, 1.17 milyones ka AstraZeneca nga ginbakal sa pribado nga sektor kag 4 ka milyon nga AstraZeneca kon Pfizer BioNTech vaccines gikan naman sa COVAX facility. Nagpaandam ang DFA sa publiko batok sa mga advertisement sa social media nga nagatanyag sang passport appointment slots kag peke o kung gintamper nga appointment documents. Ini sa tunga sa mataas nga demands ang passport services and ang gin-issue ng advisories ng DFA matapos ang claim sa mga passport applicants nga nakakuha sila sa appointment paagi sa social media. Sunod sa DFA, natala na sila nga magbukas ng napulo ka temporary satellite offices sa madali nga panahon para masolusyonan ang mataas nga demands ang passport services. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga posible si Senator Ping Lacson na ang kandidato sa National People's Coalition o NPC sa 2022 election. Sa Zoom interview, ginpahayag ni Soto nga posible si Lacson ang standard bearer sa NPC kung niya mo desisyon nga magpapili sa eleksyon. Ginklaro ni Soto nga gini nga posibilidad pero hindi makapalayag para sa bugos nga partido kung presidential candidate ang pagahambalan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa aton mga ka-aksyon, edasyon, opo diapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.